Sa number 2, padayon ang pagluntad sang landslide sa bahin sa bukid sakop sang Camp Valdez sa Mambaruto sa Sipalay City. Mas nagdako pagid ang damlag pa cracks nga nakit-an diri. Inisuno kay Sipalay City Disaster Risk Reduction Management Office sa Coordinator Jonilo Bugtae nga nagsiling nga base sa exit conference supod sa Mines and Geosciences Bureau, active kag progressive o kung nagapadayon ang landslide. Iniya nagakinahanglan sang gilayon nga aksyon kag padayon nga monitoring. Sa mga key findings nakasaad nga sang October 18 to 19 ang kalaparon sa mga crack nga nakit-an yara sa 10 inches kag may kadalumon nga 9 feet. May mga seepage kag groundwater flow man nga na-detect. Sa October 26, ang mga crack mas naglapad tubtub na sa 1 ka metro. May mga bag-o pagid nga mga crack nga nakit-an. Ang apektado nga area ginabulubanta iyara sa 4,967 square meters. May mass movement man nga nakit-an nga padayon ilabi na kung may pagtupa sang mabunok nga ulan. Sini nga Martes suno kay Bugtae may nakita sila nga mga crack sa kanal sa kilid sang highway. Sang Domingo lamang nahuman ang georesistivity kag ground penetrating radar survey sang team gikan sa MGB. Ang resulta sini ang ilang nga ipadala pa sa ilang nga regional office. Sa karon suno kay Bugtae, gina-regulate nila ang traffic sa apektado nga highway. Ginaisa-isa lamang palabay ang mga dalagpo kag kargado nga mga salakyan. Bago lang ko to halin, so may nakita na ko to nga mga cracks dire along gid sa national highway but hindi pagid sa dalan but ang dire sa kilid sang iyang kanal sa concrete kanal sa kilid sang highway may mga part na nga mga naga-cracks kaga may pag-o nga nakita nga mga cracks nga bag-o kaga landslide nga part dito sa may babaw nga area.